Atong pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtalakay, pagbusisi, pagpanaghaw o kon pagpangina sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado. Kag sa siningation ang akon partner, ang aton assistant pastor diri sa aton iglesia sa CPAC, wala sang liwan si Pastor Rafael Carado. Pastor, mayong adlaw. Ayong adlaw man sa tanan naton nga mga taga subaybay sini nga programa. Mga kauturan, bulahan kita gid sa siningation kay ang aton nga panelist si Pastor Carado, amo siya ang sinaligan sa aton departamento sa Theology Department diri sa Alegria Murcia sa CPAC. Kay siya mga kauturan ang iyang studies about Old Testament, and of course hindi lang kay Old Testament, iya man matalakay ang mga issues labi na gid sa Daniel and Revelation. So Pastor, salamat. Kag mga kauturan, one day ini siya mangin Doctor of Missiology, kay amo gini ang iya handom sa pagbantala kag paghatag sa mga idea sa aton mga estudyante nga soon to be pastors on the idea of mission. So Pastor, salamat kid sang imong handom, and one day God will bless you with that kind of wish and dream one day. Pastor, pasalamat man kitang si Pastor Aragon full-pledged na Doctor of Ministry. So, Pastor, sa buwas maga-marcha na siya bilang isa ka Doctor in Ministry. Yes. Kagkabay pang ang iyang talento, ang iyang spirito sa bulig sang bulaton sang Ginoo ma-fulfill gid. And that was his dream, and that dream now come true. So aton siya gina-congratulate, no? Siya ang chairman sang aton nga Media Ministry diri sa CPAC SDA Church. Amon man gina panginbulahan ang aton mga kauturan, hindi lamang diri sa Negros Occidental, dira man sa Negros Oriental, aton mga kauturan sa Southern Mindanao, sa may Sultan Kudarat, sa Sarangani Province, South Cotabato, North Cotabato, sa Maguindanao. Aton mga kauturan sa may Masbate, sa Romblon, sa may Palawan, sa Mindoro, aton mga kauturan dira sa Guimaras, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, kag sa may Capiz. Aton mga kauturan man, Pastor, sa bilog nga kalibutan, ang mga nagahambal sang hiligay nun o kon inilonggo, amon man kamo ginatamyaw dira sa North America, sa South America, sa Europa, sa Middle East, kag Pastor Driman sa aton mga kaiping nga nasyon sa ASEAN countries. Ang Dios magaupod sa aton. Kag Pastor, aton man pasalamatan ining aton tatlo ka mga utod nga nagasakripisyo sa likod sang kamera. Yes. Si Sir Elberey Tapaya, Engineer Frederick Linatan, kag si Sir Rodel Vargas. Ang Dios magapakamayo sa ila. Mga kauturan, hindi na kita gid magdugay kay ang aton panahon nubo lang 30 minutos lang ang aton nga pagtuon. Pastor, unique nga aton. Yes. Ang iba niya nga mga review tag-isa ka oras. But ang aton is 30 minutes because of the reason nga sa Sabbath School 30 minutos lamang ang ginahatag sa lesson review. And I hope mga kauturan nga we will be able to bring out the important things, not necessarily everything, Pastor, but at least we will be able to give major insights sa aton nga leksyon. Gani mga kauturan, sa hindi na magduga-duwa aton na sugdan sa pagpangamuyo ni Pastor Rafael Carado. Magaduko kita sa aton ulo sa pagpangamuyo. Amay nga langit nun, yari ikaw sa katasan sa mga langit, amon ginatugyan sa imo amay, ang amon nga pagtuon subong. Kabay pa nga imo kami giyahan, samtang kami abli sang imo balaan nga kasulatan, kag pag-inchindi sa mga butang nga malabot sa dili madugay. Amon man nga ginaampo amay sa sini nga adlaw, ang amon nga mga nagapamati nga ikaw man magahatag sa ila sing
langit nun nga kaalam nga sila man tanan maka intindi sang among nga leksyon kag amon ini maaplikar sa amon kinabuhi kag kami nga tanan Yes, Lord. mapreparar sa imo nga ikaduha nga pagbalik. Amon ini ginaampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat, Pastor Carado, sa imo matahom nga pangamuyo. Mga kauturan, ang aton sadsaran nga teksto makita sa Bugna 14 versikulo 4 nagasiling diri sa hiligaynon. Sino bala ang hindi mahadlok kag hindi maghimaya sang imong ngalan o Ginoo? Kay ikaw lamang ang balaan ang tanan nga mga pungsod magakari sa kag magasimba sa imo kag ang imo mga paghukom na pahayag ang Dios magapakamayo sang aton sadsaran nga teksto. Pastor, ari na kita sa leksyon 11. Ang pito ka katapusan nga kalalatan, the 7 last plagues. Pastor, sa hindi pa sa tapos ang Armageddon, in which ato natunaan karon, Pastor, ang Armageddon, ang Ginoo magaula sang iya kasingkal pinaagi sa pito ka mga kalalatan. Yes, Pastor. Ano ang imo dira nga idea regarding sining aton introduction karon nga leksyon naton? Well, mga kauturan no sa introduction akon rin nakita, Pastor, nga ari diri ang kasingkal sang Dios, no, God's wrath. Tapos ang pamangkot diri ni Juan, sino bala ang hindi mahadlok. No, daw parehas bala sang pamangkot niya dito sa katapusan sang teksto sang chapter 6 sang Book of Revelation. Who shall be able to stand? No, amo man gyapon nga pamangkot kag ang sabat sina mga kabyanan amo ang magmadinaogon, no, ang hindi lamang mahadlok sa pagbalik sa Ginoo. Ang mahadlok ang akon nga sa lain nga punto, Pastor, no, ang mahadlok ang mga tawo nga hindi andam sa pagbalik sa Ginoo. Yes. Pero ang mga tawo nga andam sa pagbalik sa Ginoo, sila malipayon nga magasugata sa Ginoo. Yep. Pero sa kalalatan nga iya nga ibubo, way gid sang hindi mahadlok sini. Yes. Kagamo man ni, Pastor, ang panahon nga tapos maula ini, Pastor. Amo ning panahon nga nakita man ni Juan ang mga balaan nga nagkanta sang kalantahon ni Moses, yes, kag kalantahon sang Cordero. So balido amo ina ang sabat sang pamangkot nga sino ang madlok, no? So in other words, ang sabat nga they are really thankful, nagpasalamat sila. And then tungod kay na bendisyonan sila, they were singing that kind of song. Yes. Yes, okay. So, amo man na, Pastor, ang netabo dito sa panahon sang pagwa nila halin sa Ehipto. Kag nagtabok sila sa dagat nga mapula sa Red Sea. Yes. Pastor, before sila nagtabok, they were questioning whether they can, diin sila makadto, kay ti ara sila sa kalang-alangan. Sa ila tubangan ang dagat nga mapula ang Red Sea. Sa left kag sa side nila are big mountains. Sa likod nila ara ang nagasunod nga mga sundalo. So they were questioning, sa ilang huna-huna hindi sila makasabat kung anong ilang buhaton. But God assured them that God will be with them, and that's why nag-abri ang Red Sea. And then pagtabok nila, that's where they started to sing the song of the Lamb and the song of Moses. Amen. Yes. Kag amo man ni, Pastor, ma-experience yan naton one day. Yes, wala gid kita, Pastor, sang dako nga panahon. Ano ang kahulugan nga ang Pastor nga sa aton Monday nga ang last ini nga ang katapusan? You have idea? Well, sa aton nga kung aton lang taon, Pastor, ang timing no sang mga panghitabo sa libro sang Revelation, no. Aton makita ang pagsunod-sunod sang mga panghitabo sa Book of Revelation. Yes, kag ari aton ang aton leksyon naghambal nga ini agitawag nga last 7 last plagues tungod kay ini mahitabo ini siya sa last part of pinakatapusan nga panahon sang aton nga kalibutan. Yep. Bali kung aton tun-an ang sunod sini amo na ang pagbalik ni Jesus. So amo ini ang katapusan nga eksperyensya sang mga tao nga way nagasunod sa Dios diri sa kalibutan.
Before sila pagapatyon, okay, sang God's wrath nga ginhambal ni Pablo sa unang Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 8. Yes, and that's correct, Pastor. Salamat kanami sa imo nga punto. Pero may idugang ko, Pastor, may aripagid. Nga ang pamangkot, nga ang nga pito, you see, ato na tunan, Pastor, nga kadamo sang pito diri sa bugna. Yes. Pito ka iglesia, pito ka tumpita, pito ka mga silyo, kag damo nga mga pito. Ini pito man ni Pastor. Pito man. Oh, but nevertheless, ini nga pito amo na gid ang katapusan nga pito. Oo. Nami nga punto, okay. Nga wala na after sina, wala na pito-pito, Pastor. Yes. Yes. Kag amo na ni ang katapusan sa mga sang pito ka mga ang pag-antos. Oh, kay ti ato na diparahan sa nagligad nga may mga pito-pito ka mga simbahan, may mga pag-antos man, Pastor, ang katawan sang Ginoo. So forth and on. So ini siya kag hindi lamang ang katawan sang Ginoo kundi dalaman ang mga hindi katawan. They were all included. But this time ining pitoya wala na gid sang dugang pangapito. Wala, this is the last thing that will happen on earth. And then after sini amo na ang himaya nga pagbalik sang Ginoo. Yes, Pastor. Yes, sa diri sa pagtuon sa aton leksyon, mga kauturan, may nakita ako nga duha ka klase sang wrath diri. Yeah, okay. Una ang wrath nga maagyan sa mga katawhan sa Dios sa kamot sang mga mananap, sa Bisaya pa mananap nga mapintas, or sa sapat nga mapintas, no? Amo na ang wrath sang sapat nga mapintas. Kag ang wrath nga halin sa Dios. Kag ako nakita nga sa panahon nga maga-eksperyensya ang mga katawhan sang Dios sang ginatawag nga wrath halin sa sapat, amo pa ini ang panahon nga gitawag ini siya ni Mrs. White, Pastor, nga little time of trouble. Yeah. Nga panahon pa nga ang mga katawhan sang nga ang mga tao nga ara pa sa kadududolman, may ara pa sila nga panahon nga magabag-o. Kag may panahon pa sila nga dawat sang kamatuoran. Pero sa dira nga ibubo na ining ginatawag nga 7 last plagues o kun God's wrath, no? Why na sing panahon sang pagbag-o diri. Meaning sa sini nga panahon nga ibubo, hindi na ini panahon sa pagbag-o, pero panahon na ini sa pagdawat sang wrath sa Dios. Yes. Kay ang Pastor, ang simple lang gid, no? Thank you sa imong explanation. Nga sa hindi pa ni ibobo ang provision Masirado na. Isarado na. Yes. Sa aton pambalaan na kung sino ang naluwas, sino ang hindi maluwas. So pagbubo sini hindi na ni as what you have said, and I like your idea nga hindi na ni panahon nga maginulsol pa. Yes. Hindi na ni panahon nga magliso pa ka. But this is now the time in which God ihatag na niya ang iyang pina nga ato natunan sang ligad nga simana without mixture. Yes. Nga grabe ka putli kag kasiri nga klase sang kainit sang Ginoo sa mga tawo nga wala nagsunod sa iya. Yep. Yes, kag ang aton nga teksto sina Pastor amo ang Revelation Kapitulo 22 versikulo 11, no? Nga mag-abot ang panahon nga ang mga matarong ang mga dautan magapabilin nga dautan, so masirado ang kaluwasan bago ibubo ining pito ka hampak. Yes, sa Monday, Pastor, outpouring of the last plagues. Yes. Ang pito ni Pastor hindi ginaton ma-enumerate, pero at least ang nauna amo ang grabe nga bakukang sa Ilonggo pa daw, sore, na nga baho na kayo, Pastor, inang klase sang skin disease. Dayon ang dagat na himo nga dugo. Ikaduha ang mga suba kag ang mga tuburan nagdugo, ang kalaang adlaw grabe ang kasingkal, and then ang last three, ang trono sang sapat. Yes. Nagdulom kaayo, and then ang Euphrates River, ang Euphrates nga ato na tunan sa sunod naton magahubas, kag ang hangin on earth, earthquake, and then thunders and lightnings. Okay. Pastor, ang ako nakita din na siding nakon. Ngayning una nga apat. Oo. Daw
universal. Daw sa tanan, pero wala na niya ang mga katawan sa Ginoo, hindi na niya matandog. Pero ini daw halos sa mga tanan. Pero ang tatlo na sentro lang dito sa sapat nga mapintas. Sa aton pa wala labot ang iban nga katawhan. Dito lang kay ang ikalima ang trono sang sapat nagadulom. And then ang Euphrates nga suba na hubas. Okay. So daw amo na ang gamay nga medyo different siya. Ang the first four and the last three. Yes, Pastor, you have pag imo madugang, Pastor. Yes, kag ako nakita diri Pastor nga ang pito ka hampak siling sa aton leksyon, isa ini siya ka anti-type ni siya sang 10 plagues nga ginhatag man sang Dios dito sa mga katawhan sa Ehipto. Kag aton mabalaan mga utod nga sa dara nga ginbubo ang pulo ka hampak ara pa ang mga Israelinhon sa sulod sang Ehipto. Meaning to say kung aton tan-awon ina sa type kag anti-type nga perspective, sa dira nga ibubo man ining pito ka hampak, ari pa diri ang mga katawhan sang Dios sa sina nga panahon. Pero like what happened in the Exodus, they will also be protected. Wala sila nadala. Hindi sila madala. Ara sila pero wala sila ma-intra sa hindi sila maigo sang kalalatan. Kung magwali bala ako sin Pastor, daw ginaano ko nimo, gina-imagine ko ni bala nga. Kung ikaw duha kita kung ako hindi matarong, ako pag-abli ko sang butong dugo. Pag-abli mo tubig nga kanamit-namit, no? So, sina nga panahon daw samot ang akon nga kauhaw, no? So, daw amo na mga kauturan nga ini nga klase sang mensahe, ining pito ka hampak. Isa ini siya sa mga doktrina nga akon kahadlukan halin pa sa gamay ako, kaya mo gid ni nga doktrina ang gintudlo ni mamang ko nga hasta subong hindi ko gid malipatan. Yes. Pero siguro si mama mo wala naghambal nga sa panahon, nagkaginhambalan nga sa panahon nga mag-abot ini, kita yang katawan sa yes. Amo nang mahadlok ako nga maging part ako sa mga tao nga makadawat sa kalalatan. Yes, and that's correct. Ang imo ginakadlukan nga kung mag-abot ina, wala, kung hindi ka nadala sa katawan. Yes. Amo na ang ako na kadlukan. So amo na nga nagpastor ka, Pastor, because one of the reasons nga you wanted to make sure. And that's correct, mga kauturan. Pastor, hindi na kita ka-prepare. Sina nga panahon. Yes. That's why beforehand, karon is the time for us to change. Yes. Now is the time for us to correct ourselves. Amen. And enlist ourselves in God's army. Kay kung madawat mo ang first plague, wala na. Ang ikaduha, prepare ka na lang. Kay pipito pa na. May pito no? Kag ang aton Biblia, leksyon nagambal nga ining first 4 plagues, Pastor, literal ni siya. Meaning, ang source, ang ining boil bala, tanan padulong sa kwan, puro ini pagpula sang kwan. Pero nga ang tubig gid bala ang ginpapula, ginpahimo nga dugo, no? Kay kung imo lang tawon, Pastor, sa ako nakita nga tungod kay ang mga nakunik man abi ni siya dito sa may buluhaton bala sang beast bala nga. The beast will drink the blood of God's people bala. So later on, God will also allow them to drink experience. Sang ilang ginhimo. Yes, drinking the blood. You know? So mo ni ang God's wrath nga gina-prepare gid sa Dios. Kay you say, pastors, nang ligad pagid naton nga mga sinimana, ang mga balaan sa dalom sang altar nagasinggit ang dugo, nagasinggit. How long will you avenge? Saan pa kami nimo balusan sang mga dugo nga ari, inosente nga dugo. And then ang sapat, Pastor, nagakalipay sa pag-agas ng dugo. So that's why this time ang pamangkot sang mga balaan saan pa pa-experiensyahon man ni Jesus sang Ginoo ang mga nagakontra sa iya sa pag-inuman sang dugo nga ila sang una ginapangalipayan nga nagaagas sa kabuhi sa mga tao. Yes, Pastor, sa aton nga Tuesday nga leksyon, the drying up of river Euphrates. Ano, Pastor, ang imo dira nga makita? Well, kung aton lang taon anay lang taon kung ano ang background sang word nga Euphrates, river Euphrates. First siguro nga na-mention ang river Euphrates
no ara sa Book of Genesis pero layo na nga halinan. So diri na lang ta sa Book of Daniel. Oo. Ari diri sa amo ini ang bali ang syudad ang suba nga ginapungkuan sang Babylonia. syudad sang Babylonia. No kag nga importante ini tungod kay ang suba nga ini amo ang naga-supply sang tanan nga kinanglanon sang syudad sang Babylonia. Yes. Kag hindi lang Babylonia sa palibot nga mga syudad sang Babylonia bali tanan nga mga supplies nagaagi dira. Yep. Tanan nga mga agricultural products kinanglan man sang tubig. So importante kaayo ang suba nga Euphrates para sa Babylon. And without it hindi mag-survive ang Babylon. Yep. Kag ang Biblia nagambal nga time will come nga ini nga suba magahubas. Sa aton pa pastor ini isa ka simbolikal. Symbolical. So pastor ikaw na guro mag-explain sa iya nga symbol. Yeah. Mga kauturan salamat, pastor. Ang tubig, pastor, sa aton nga natunan, mga katawhan. Yes. Yes. Kag sa imo nga ginambal, pastor, kanami sa imo nga punto, nga ang Euphrates nga suba, hindi lang kay importante, amo man ang major means of transportation. Oh, Kahit yes. isang una wala pamandalan mo. Oo. So ang suba iya amo gid iya ang pinaka-importante sa amon nga lugar, pastor, may dako nga suba. Oo. Nan, hindi ka wala pa sang dalan nga maayo sa una. So ang kanami nga ginagamit sa mga tao bisan magkarga sa ilang mga sapat Dito sa suba magi. sa may balsa ginapaagi. So ina nga suba amugid ang medyo ginasaligan sa mga tao sa pagdala sang ilang mga produkto paubos. Yes. Sa banwa kag sa syudad. So, amo man ipas mga kauturan, ang Babylonia, kabalo kita nga ang Babylonia simbolo sang dako nga reliyon. Damo ang ginagamit niya, pastor, nga mga katawhan. Yes. Yes. Kag daw nagasalig siya sa mga katawhan. Nagasalig ini ang Babylonia sang political and political Secular. and secular powers. Yes. Sang nga ginagamit niya pinagi sa katawhan. Yes. And then this time, pastor, amo na ning panahon nga ang mga tao nagbiya na. Mahubas na. Wala na, hindi na sila magsuporta sa may Babylonia, sa dako nga iglesia. Kag mawad-an na siyang kabuhi ang iglesia. Wala na siya siyang mahimo because no people are already will follow under her influence. Yes. Yes. Sa type sang Babylon, no, kung aton lang tawon sa type kag anti-type na naman, ang karaan nga Babylonia, pastor, kaagi na gid na siya hubas. Amo na nga sa utok ni Juan, medyo may ara gid siya nga background kay okay. sa dira nga ang Babylonia na pildi sang Medo Persia. Yes. And that's Okay. Ginpahubas sang Medo Persia ang suba nga ini. Bali ang ila ginhimo ginpalikaw nila ang tubig nga nagaagi sa tunga-tunga kay ang suba ara gid siya sa tunga-tunga sang syudad. Nagaagi. So ginpalikaw sang Medo Persia labi na gid sa ang ginhambal sa Biblia si Cyrus no? Ni Cyrus ginpalikaw niya ang tubig kag pinaagi sang hubas nga suba didto nagsulod ang mga soldado nga being led by Cyrus. No? So mga kauturan parehas man siya sa paghubas sang Euphrates River kung ang Babylon represents the element or power nga magahiusa sa ulahing mga adlaw kontra sa katawhan sang Dios, no? Kung sa pagkakaron ang mga tao suportado pa siya kahit water in the Bible represents people, then time will come nga mahubas ini kag pinaagi sang paghubas ini mabuntog ang Babylonia. Matumba ang Babylonia. Kanami, pastor, kag dugang pagid, pastor. Ang another point pagid kanami isang punto mo. Nga ang suba, pastor. Ang Babylonia during the time of Nebuchadnezzar. Oo, impregnable. Yes. Grabe ang ila pagpatikal nga hindi gid maperdi, hindi matumba. Kay grabe ang power nila. And that's correct, pastor. Yes. Yeah. Pero wala sila kabalo nga ara gali ang ilang weakness sa suba. Yes. Nga ang suba sa atong ginambal kay na amo ang ilang strength.
Ang suba amo ang ilang kabuhi. Yes. Oo. Pero wala sila kabalo nga dira man gili sa suba ara ang ilang kamatayan, Yes. ara ang ilang kaperdihan. Grabe, no? So, amo man ni pastor, ang subong, ang Babylonia, grabe. Self-confidence. Yes. Oo. Gasali gid sila yang hindi gid sila maperdi. Nga hindi gid sila matumba. Kay Yes. tungod sa kadako sang ilang gahom, kadako sang ilang suporta, ang bilog nga kalibutan pastor, civic, civil, political and religious powers. Iya na influensya. Siya ang nagakapot subong sang economic power pastor Yes. sa bilog nga kalibutan. Kung aton lang gitunan, siya subong nga kapot sang tanan nga So, hindi matumba, no? hindi matumba. Kay halos tanan nga nasyon may utang Ga-support sa sa iya. iya. Ga-support sa iya. But nevertheless, salamat pastor nga kita ginpahibaludaan nga one day ini siya impregnable, hindi matumbang nga Babylonia, one day will fall down. Yes. Amo na atong leksyon sa sunod nga semana. Yes. But nevertheless, yes pastor, additional pagit. Sa imo gayang balbala impregnable, no? Impregnable. Yes, sa akong gintunan ang labi na ang wall bala sang Sang Babylon. Babylon. Triple na siya. Oo. Ang iyang wallings niya, triple na. Nga kung nagguba ang una may duwa pa. Ambot kong ini bala ang iyang pagka-triple bala daw coincidence lang pastor kay nga ang aton leksyon nagambal nga in the last days there are may triple man ka power bala. Okay, yeah. Triple man ka power nga amuman ang daw panagang bala nga daw hindi siya matumba, Yes. daw hindi siya makangker kay triple mo ang gahom, no? Ang kakusgon niya. But yes, Ara na pastor sa aton Wednesday. Yes pastor, additional sinang triple. Kanami sa imong punto. Can you please continue? with the guidance of God bala nga gintagna na ni isang Dios nga si Cyrus, no? Ginganlan na gani siya, wala pa siya na bata, wala pa gani to natukod wala pa guro to na ano ang Babylonia ni Nebuchadnezzar, pero ginganlan na si Cyrus nga magabungkag gid sang Babylonia. So parehas man mga utod, no, mga kautoran nga sa pagkakaron kung aton makita daw ang kalibutan daw pertigid siya ka doon madinaogon gid siya, pero time will come nga ini mabuntog gid kay sumala pa sa atong leksyon kung aton tun-an sa sunod mag-aabot ang ginatawag nga final battle, which is the Battle of Armageddon. Pastor. Wednesday pastor last pastor duwa na lang kami na yes. nabilin. Satan last deception. Ano pastor ang imo nakita diri? Do you have any idea? Of course pastor, ari diri ang conquest sang Babylon, Euphrates, ara mangyapon. Yes. Pero si Satanas may iara pagid nga hindi pagid mag-surrender pastor. May ara pagid siya nga last defense. Yes. Kag ako nakita diri pastor, no, nga ipagawas ni Satanas ang tatlo ka espiritu nga daw paka. Oo. Kag kung aton tun-an ang aton leksyon mga kauturan nga ining tatlo ka espiritu counterpart ni siya daw bali counterfeit gali ni siya sang three angels message man. Sa aton pa kung may ara mahitabo pastor nga loud cry sa katapusan nga panahon nga pagdalon sining three angels message, may himuon man ang tatlo ka mga espiritu nga parehas sa paka nga loud cry man, meaning last nga deception nga ilang nga himuon sa tibuok kalibutan nga tawgon nila kag ila nga kwaon ang mga tao nga mag-worship gid sa ila, okay, sa beast kag magabiya gid sa kasuguan sang Dios. Yeah. Amo ni pastor ang tatlo kapaka ang simbolo sini amo ang paganismo kag espiritismo. Yes. And then ang sea beast ang nagwa nga sapat halin sa dagat kag ang apostate Protestantism. Yes. Ang mga hindi man Katoliko, ang hindi nadala sa Babylonia, but yet tunan pastor later on nga silang mga anak sang
babae nga hindi manami. Yes. We will know that next week. Pero amo ni pastor ang simbolo sang tatlo nga gamito ni Satanas sa ulihing nga mga adlaw. But nevertheless, ato na balaan nga wala giniini sila mahimo iya sa gahom sang Ginoo. Pastor, isa na lang kami nutong nabilin sa aton. Gathering of Armageddon. Last point, Pastor, about Armageddon. Anong magpunto mo sini? Well, kung aton lang taon no, ang word nga Harmageddon, har from the word har, mountain, Megiddo, Mount Megiddo. Pero kung aton to ng aton leksyon, kag magatuon kita sang Harmageddon, wala kita gising makita nga dako gid nga bukid sa Megiddo, pero ang mga scholars nagkayusa nga inisya amo ang Mount Carmel nga sa diin nahitabo dito ang last showdown between Elijah and the 800 prophets of Baal and the wife of ang asawa ni Jezebel. Nga mo si Jezebel, no? Kag didiri ang katapusan nga away kag ari gid diri mapamatud-an kung sin-o gid ang tinuod nga Dios. Yes. Kag aton leksyon nagambal pastor kay way naman taigo nga panahon nga ang mga tao nga naga-expect nga sila protektahan sila sang sining tatlo ka espiritu nga halin sa paka sila later on maga-withdraw kag mapamatud-an nga waay gid gali sing gahom ini sila nga magaprotektar panahon nga may tabo na ining gira sang Armageddon. Kag para sa tanan nga nagatuon sini akon ipahibalo nga ang gira sang Armageddon wala pa ini nagakatabo subong ini mahitabo sa katapusan nga panahon sa dira nga igabubo na ang ikaanom nga hampak. Yes. Salamat Pastor no. Yes. Ang akon pagid nga punto amo ini nga these are symbolical. Yes, symbolic, yes. Oo. Ang Armageddon kay Pastor may mga wrong nga mga idea nga Armageddon is Third World War o Fourth World War. Middle East versus America or Western world in Asia. Pero hindi ini siya. Ang Armageddon mga kauturan sa Biblia is symbolical. Nga amo na ni siya ang gathering sang tanan nga mga powers sa kalibutan symbolically. Yes. Yes, batok sa katawhan sang Ginoo, batok sa gahom sang Ginoo. You see the last hurrah, the last battle. Yes. Nga may tabo kag ang battle pastor, ang gera daw hindi balabalan si pastor. It is like Elijah 1 versus 800. Yes. Yeah, do amo nang may tabo. Kag they are confident nga madaog sila. But in the end, Elijah will win. Yes, yes. So amo man ni kita nga mga katawan sa Ginoo one day will win because of this. Yes, last point pastor, last well, way nagid kita sa igo nga panahon no, pero amo ni siling bala nga ato na lang i-allow pastor ang aton nga mga teachers sa Sabbath school nga sila na lang ang maghatag sa mga implications no sa aton nga leksyon. Pero amo ni ang aton nga isa sa mga pinaka-implikasyon no para sa ako no nga yes, kinahanglan samtang wala pa nasirado ang kaluwasan mga kauturan aton nga tabangan wali ang mayong balita no magapartisipar kita sa pagbantala sa mayong balita kag aton nga matagaan gid sang warning ang aton nga mga pamilya no membro sa panimalay ang aton nga mga pinalangga sa kinabuhi no ang mga silingan nga sila man makahimo sa makabati man sila kag makaintindi man sila kung ano matabo sa malabot kag sila man makapreparar sa ilang kinabuhi aton iwali ang wali ni Juan nga naghambal come out of her my people. Yes. Salamat pastor. Amo lang na kay way nata sa gigo ka panahon. Mga kauturan ang akon bilin-bilin sa inyo, panumbilin sa inyo is that mag-abot na ni ang 7 ka kalalatan, sirado na ang kaluwasan. Yes. That's why sa hindi pa mag-abot ang 7 ka kalalatan, just like sa panahon sa Ehipto sa una, pag-abot sa 10 ka kalalatan, ang mga Israelinhon nakabutang na pastor sang dugo sa bakalan sang ilang balay. Amen. Yes. Agod nga pag-agi sa manugtunda, sirado na nga sila sure nga sila pag-aagyan lang. And that's the same thing. One day when provision closes, pag-abot na sang 7 and then 7 last plague will come.
we are assured of our salvation. That's why hindi na kita hulaton nga mag-11th hour pa kita nga mag-prepare right now. Amen. Let us enlist ourselves in the army of God, and that day comes, we will have victory. Amen. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kay langiton namon nga Amay, salamat sang leksyon nga amon natunan. Wala gid namon matalakay ang tanan apang Ginoo. Kami nagapati kag nagalaom nga ang balaan nga espiritu amo gihapon ang magpainsindi ka magdugang sa nga amon ni hibalo. Sining importante nga mga leksyon nga ginpakita sa kay Juan Revelador dito sa Patmos ang amon palaabuton. Salamat nga imong ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos.